Kapuso ang simbolo sang tradisyon kag kultura sa mga Antikenyos, liwat na naman nga iga-celebrar subong nga 2023. Opisyal nga buksan ang Mother of All Antique Festivals, Binirayan Festival karon alas 6 ang gabi sa EBJ Freedom Park kung sa din hiwaton ang idlak opening of lights kag pagasundan sang malipot nga programa kag fireworks display. Sa ika-49 nga anibersaryo sang Binirayan, magasentro sa tema nga banas kang maragtas, dalan kang tumandok ng Antikenyo sa pag-umuad nga mahulas. Everybody, Antikenyos, wherever you are, come home to your family, come home to Antique and spend with us our very own Binirayan Festival. We promise you not only fun, food, activities, but a wonderful and memorable time. Bruhay!